Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Kawinner, mayong hapon. Welcome na sa Heart Stories. Kaupo din naman si Kuya Bibo sa 107.9 Win Radio, Iloilo. Sa sining hapon, Kawinner, sa nahambal na kagina at tagaan ang sulat, tagaan ang oras, ang sulat ni Maymay. Pero bago Kawinner, bago ta suguran, sa liwat, kamuman, basi may mga heart stories, may mga gusto man ipautwas, kag i-share nga mga kasaysayan diri sa aton sining programa, mga palaligban, gusto man pangayuan sang kasanagan, or sa aspeto lang nga ma-share nyo, mamalamagaan ang inyo sining pamatyagan. Ang ini nga programa, gindisenyo gid para inyo sining mapautwasan, kag saligan, Kawinner, ang heart stories, gani. Kung mahimo, pwede nyo i-share sa ating sining email sa dearheart1079@gmail.com. O hindi gining sa ating sining Facebook page, ginislan ko na para mas mahapos sa inyo magpangita. No? Pangitaan nyo lang ang Kuya Bibo Heart Stories. May mga space inatanan, Kuya space Bibo space Heart space Stories. So in short, Kuya Bibo Heart Stories, no? I-like kag i-follow nyo na lang dayon. Kag Kawinner, dire nyo i-send ang inyo sininga mga heart story, no? Sa nisambit nga page ni Bibo. Kag kung mahimo sa apat nyo na kabahin-bahin para nga mahapos sa akon nga maglapat sa aton sininga Heart Stories program. And this time, umpisahan na sa pagbasa ang sulat sa aton sining letter sender. Siling niya diri, Kuya Bibo, maayong hapon sa imo, kag sa imo tagpalamati man sang Heart Stories. Ako si Maymay, isa ka house helper, Kuya Bibo. 26 na ang edad, kag manug-apat naman katuig diri sa akon nga mga amo. Kuya, may anak ang akon nga amo nga si Sir Darrell. Kag medyo close kami ni Sir Darrell, Kuya, kay hindi maglayo ang amon nga edad. Mabuot si Sir Darrell kag wala gid ako kaagi experience nga ginakabig niya nga kasambahay. Sila tanan, Kuya, daw pamilya na ang kabig nila sa akon. Kuya Bibo, amo ina ang rason nga naglawig naman ako diri sang 4 ka tuig. Kag dako gid ang pagpasalamat ko kay maski problema ko sa pamilya, kapin pa pinansyal. Wala gid nila ako ginapabayan o ginadalukan man lang. Pero Kuya, wala ko gid ini ginaabusaran. Kag ginabayluhan ko gid sang maayong nga pagserbisyo sa ila. Kuya Bibo, swerte gid ako sa akon nga mga amo. Gani ginahalungan ko gid nga madulaan sila sang pagsalig sa akon, Kuya Bibo. Kagamoy na ang ginaproblema na akon sa subong nga dako. Kuya, may nahimo ako. Nasudlan nga sitwasyon nga pwede gid makaguba sang akon pagkatao kag kredibilidad sa pamilya nga ini. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kawinner, pabalik diri sa atin sining Heart Stories on 107.9 Win Radio, Iloilo. Kaabot gyapon ang inyo sining alagad Kuya Bibo.
Padayunon ta ang pagbasa sang sulat sang aton sining letter sender nga si Maymay. And before that, ginainggan nyo tagid kamo liwat kawiner no nga magpadalaman sa inyo sining mga heart stories via Facebook page ni Bibo. Mas mahapos na ni pangitaan nyo ang Kuya Bibo Heart Stories. Or sa aton sining email sa dearheart1079@gmail.com. Sa kasugpon na sa sulat ni Maymay, Kuya Bibo, may dako ako nga risgo nga ginsudlan sa subong. Tungod wala ako napunggan ang kaugalingon ko, kag nagpakahuyang ako, Kuya Bibo. Kahuluya man, pero nakipagrelasyon ako sang patago kay Sir Darrell. Oo, siya kaina ang na-mention ko nga anak sang akon mga amo. Kuya, mahambal ko nga hindi ko man hungod nga mahulog sa iya. Kay kabalo man ako kung diin lang tani ako asta. Kung anong lugar ko. Pero siya man ang nagpakita sang motibo. Siya ang una nga nagpabutyag sang kagustuhan nga magkakaangtanan kami. Pero ang mas komplikado pagid sini Kuya, tungod si Sir Darrell may ara na sang girlfriend nga sa madugay na nga tinion. Kagako man, may boyfriend naman ako, Kuya Bibo. Sa subong, isa lang gid ang akon nga na-sure, Kuya. Nga daw nahulog naman ang buot ko kay Sir Darrell. Kag maski patago ang amon nga relasyon, daw okay nang naman sa akon. Kuya, nagsugod ang tanan sa amon sang nagprangka si Sir Darrell nga hindi niya kuno mapunggan ang iya kaugalingon nga maluyag sa akon. Kay kabuot kuno sa akon kag tungod kuno sa kaayo nga ginapakita ko sa iya. Pero ang hambal ko sa iya, Kuya, nga timbang lang nila ako. Kag isa pa, may nobya na siya. Pero ang ginasiling niya sa akon nga mapasugot kuno ako, tagaan niya man ako sang oras. Kag gusto niya kuno ako nga manginobya man. Gani, kinahanglan niya lang kuno nga magpakatotoo sa nabatyagan niya para sa akon. Kuya, umpisa lang ato sang aksidente nga may natabo sa amon. Sang nahubog si Sir Darrell. Kuya Bibo, siguro ako may paghanga man sa iya. Wala na ako nakapamalibad pa sang amusad to nga bes. Kagumpisa sad to, may patago na kami nga relasyon nga duha. Kag sa taga manghagad siya, hindi ako ka pamalibad, Kuya Bibo. Kusa na lang ako nga nagapasugot sa iya nga kagustuhan. Kay ti, mahambal ko. Nga sa amat-amat, may balatyago naman ako para sa iya. Kuya Bibo, kabalo ako nga dako nga kasalanan sa boyfriend ko ang akon nga nahimo. Pero pareho na sila nga importante sa akon. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now.
Ka-winner, welcome back in our Heart Stories. Kaubad gaman si Kuya Bibo sa 107.9 Win Radio Iloilo. Sa kasugpunas ang Heart Stories, ang ato sining letter sender nga si Maymay. Kuya Bibo, konsensya man ako. Tungod ang boyfriend ko maayo man nga klase sang lalaki. Pero hindi ako kabalibad kay Sir Darrell. Tungod naluyag naman ako sa iya. Pero kuya, hindi ko man malikawan nga masakitan nga manumdum. Nga daw wala man niya galing sang kasiguraduhan ang sa amon nga relasyon ni Sir. Luwas nga may nobya siya. Daw ka-imposible gid nga pilion niya ako. Kagibaylo sa iya sini nga girlfriend. Isa pa, hindi kami bagay. Kay imol lang ako. Kag hindi ako ang nagakabagay para sa iya. Kuya Bibo, isa man sa ginakahadlukan ko nga mahibaluan sang mga amo kag ama ko ang patago namon nga relasyon ni Darrell. Kag mas pagid na sang girlfriend niya. Kun matabo, amo gid ini ang ginakahadlukan ko. Kay dako gid ini nga kahoy-anan kag iskandalo. Kun matabo, Kuya Bibo. Kuya Bibo, unahan ko na, basi mahusgaran ako sa mga tagapamati mo nga nakipagrelasyon lang ako sa bata sang amo ko kay para sa kwarta. Hindi na matuod, Kuya Bibo. Ang natabo, basta man lang nahulog ang akon nga buot kay Sir Darrell. Tungod, siya man ang nag-una nga nagpakita sang motibo. Kag siya man ang una nga naghambal sa akon. Nga gusto niya ako. Gani, why na ako nakapamalibad pa, kuya? Kay naluyag naman ako sa iya. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa aton yung Heart Stories. Kag sa katapusan nga bahin sang sulat ni Maymay. Pero bago ina, ka-winner sa liwat, gina-invite ko man, no? Ang mga gusto man nga magsalig, magpautwas, ka mag-share sang inyo sining mga problema pag-abot sa paghigugma. Troubled ba lang imo sining nga tagipusuon, ang imo nga paminsaron, kag gusto mo sang masaligan, nga gusto mo ma-sharean sang imo sining problema. Idangop ina sa aton sining Heart Stories program. Para makasulat, ka-winner, ipadala ina sa aton sining Facebook page via Messenger, no? Sang Facebook page ni Bibo, i-message nyo lang sa Kuya Bibo Heart Story. And syempre, pwede man sa ato sining email sa dearheart1079@gmail.com. Pasensya na, no, kung medyo high-tech kita subong, hindi na naman negate na amo na ning parte sang pagpadala sang sulat, no? The traditional way nga masulat nyo sa yellow pad or sa intermediate paper, sige basi kung maka-time ka mo, pero ti daway pagid gina-encourage subong, no? Nga mga tinion nga ti makapamasyar ka mo diri. The least, no, pwede nyo gid na padala sa aton sining Facebook page or sa aton sining email.
Kag sa kasugpunas ang sulat sa aton sining letter sender nga si Maymay. Sa karon Kuya Bibo, nagaproblema ako kay dawala man ako nakita nga kasiguraduhan kay Sir Darrell. Medyo mas malapit ang akon nga buot sa iya sa subong. Kay ti, permi kami ang nagaupo diri sa ilang nga balay. Kumpara sa akon nga boyfriend, kuya. Kuya, daw nadula naman gani ang akon nga luyag sa akon nga boyfriend. Daw wala na ako gana nga makig-istorya sa iya. Sa matuod, permi na lang ako nagabalibad nga damo obra permi nga busy ako permi. Pero ang matuod sina, natakaan na gid ako yang makig-istorya sa iya. Mas gustuhon ko pa nga magtubangay kami ni Sir Darrell. Maski ara ang iya sini nga parents, kag naga patay mali lang kami nga duha. Kay Sir Darrell naman, ginapamangkot ko siya masami kung ano ang plano niya sa akon. Wala man siya sang klaro nga sabat, Kuya Bibo. Basta kuno, ang importante, palangga niya lang ako. Kuya, ako man, daw wala man sang damo naman nga demand sa iya. Pero, akoon ko, doon nabudlayan ako sa amon nga sitwasyon. Do kabudlay lang gid batunon sa kaugalingon ko nga hindi ko gusto nga mangin kabit. Kay do kabit naman ang gwa ko sini. Pero, ginapabayaan ko lang nga magpasugot ako kay Sir Darrell. Kag hindi ako makapangindi gid sa iya. Nagapangibabaw na gid ang kagustuhan ko nga makaupod siya permi, Kuya Bibo. Ginakahidlawan ko siya permi, maski isa lang kami kabalay. Ano ay hanang plano sa ako ni Sir Darrell, Kuya? Ako, willing na nga bulagan ang ako niya boyfriend para sa iya. Buo na ina sa ako niya buot. Pero wala ako ya kahibalo kun ako man bala ang pilion niya, Kuya Bibo. Paano ayhan kami sa palaabuton? Ipakigbato niya ayhan ako kung mabalahuba na initanan sa amon? Ako ayhan ang pilion niya kumpara sa iya sining nga nobya. Hindi ya ayhan ako ikahuya, Kuya Bibo, kag talikdan. Pero nasakitan ako, Kuya Bibo, nga hindi lang ako ang babae sa kabuhi niya. Ano dapat ang himuon ko karon? Balaan ko may sala ako pero kaya ko man ini nga tadlungon kun panindugan niya na ako. Kuya Bibo, kabay nga mabasahan mo man ang akon sini nga heart story kag padayon gid ako nga magpamati sa imo nga programa. Salamat. Ini si Maymay. Ang imo tagpalamati gid sang imo nga Heart Stories program. Madamo gid nga salamat. You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, welcome back in our Heart Stories. Kag ani na ang thoughts on the matter ni Bibo sa problema nga ginsalig man diri sa aton ni Maymay. Pero bago ka-winner, sa liwat gina-invite agid ka mo, basi ka mo man may ginatago-tago, may ginakim-kim dira nga kalain sang buot o problema pag-abot sa paghigugma.
ina balay nagapabugat sa inyo sini nga matag-adlaw-adlaw nga tanan. And somehow kinanglan nyo ina i-unload, kinanglan nyo ina ipautwas, kag diri kamo sa Heart Stories. Ini nga program gindisenyo gid para pamatian ang inyo sini nga problema kag inyo gid nga masaligan. Sa mga nagsalig na, madamo nga salamat sa mga Heart Stories nga wala pa natin nabasa, gamay-gamay pa nga pasensya. Pero mabukadan gid naton ina, no? Anyway, isend lang inyo sini nga mga Heart Stories sa liwat pangabay ko lang sa apat na kabahin-bahin or parte-parte ang inyo sini nga sulat kay kaapat kita magbalik no, apat ka segments ang aton nga ginalaan sa inyo sini nga sulat diri sa atin na program. I-send lang ina sa aton nga email sa dearheart1079@gmail.com. O pwede man sa Facebook page ni Bibo, pangitaan lang, i-like kag i-follow na lang dayon ang Kuya Bibo Heart Story. Kag i-message nyo dira ang inyo sining nga mga sulat, ang inyo sining nga mga problema. Kay parang dali naton man nga makita, no? Anyway, ari na ang mahambal ko siguro sa problema ni Maymay. Amo gid ning problema, no? Ka-winner, sang kalabanan sa aton nga mga Pinoy, nga mga tao, nga maski una pa lang kabalo ka na nga sala ang pagahimuon mo, inang pagasudlan mo, pero ginhimo mo pa, ginsudlan mo pa. And once gina-remind kagid sa realidad nga sala ini, pilit ka Japon nga nagapabulag-bulag, may denial. May, why ako yung issue about sa status mo, no? Hindi na yung issue dira, no? Nga amo, helper, nga relationship. Kaysa pagkabalo ko, kadamo na sini nga mga instances nga nagadayon na man ang mag-amo. May mga nangin successful relationship man. Nga ang amo na dayon na niya ang iya sining helper or ang iya sining kabulig. Pero sa imo ya, nga ato nga problema is ang pagpasugot mo nga maabusaran ka. Nga mapasugot ka nga may commitment ikaw kag siya amo man. Hindi lang ikaw diri ang biktima, Maymay, but also ang girlfriend sang amo mo, si Sir Darrell mo. Kag most especially, ang imo man nga boyfriend. Pero, wala ko ikaw ginahusgaran. Kag hindi taman ka mabasol. Ang issue lang sa akon is ang sala nga desisyon nga ginobra mo. Una pa lang kabalo ka na nga sala ang himuon mo, pero nagpadayon ka. Mas ginsunod mo ang imo sining nga balatyagon kaysa sa imo nga paminsaron. Sa karon abi, sa sitwasyon mo, base sa sulat mo, daway gid ako may nakita nga maski jutay lang nga porsyento nga nagapabor sa imo ang inyong nga patago nga relasyon ni Sir Darrell nimo. Hindi man lang siya makahatag sang klaro nga sabat kung ano ka mo. Ano ang plano niya sa imo. Pero may nagarisgo ka na diri. Nagapatad ka na sang pagkababae mo. Sang puturo mo. Nga waay ka sang kasiguraduhan sa iya. Kay ti, ang inyong nga sitwasyon, ara lang sa iya ang bentaha. Pierde ka diri kung isipon. Nga nahambal ko ina, tungod wala ka sang assurance nga makuha sa iya. What if worst scenario ang matabo? Magbusong ka. Another problem. Ti ano hulaton lang anay nga mag-abot pa ina nga sitwasyon kag dira lang taliwat galing magpalibog. Sala ina Maymay. Dapat subong pa lang makita mo na ina nga wala nagapabor sa imo ang sitwasyon. Kayang tuod, kung seryoso ina sa imo si Sir Darrell mo, kag kung ikaw gidman ang mas matimbang sa iya, may ginhimo na ina siya para sa ikaayos ang relasyon nyo.
Pero wala eh. And since wala, masakit man. Pero amo ina ang klaro nga hindi siya seryoso sa imo. And sad to say, kayang iyang interest sa imo lain. Kagabay nga makita mo ina maymay. Hindi pagpasugti ang kaugalingon mo nga ma-take advantage sang tawo nga pwede gid makaguba sang kabuhi mo. Please, maymay, hindi pag-isantabi ang tama. Ang nagakadapat, pairalang pinsar mo para makita mo nga ginaabusaran ka na. Well, this is only my opinion. Kag bilang lalaki, hindi ko makita ang sinseridad sang Sir Darrell mo nga ina sa imo. Diri ka anay umpisa ang makagwa sa waay pakadtuan nga relasyon mo nga ini kay Sir Darrell mo. And kung okay ka na, timbanga ang sa inyo sang boyfriend mo. I-weigh sang maayo. Kung bala, makita mo pa nga mangin parte siya sang palaabuton mo. Be fair to him. Para siya hindi man mabutang sa alang-alang nga sitwasyon. He don't deserve your treatment sa subong. Especially kung sincero ining tawo sa imo. Sa katapusan, kabay makita mo ang kamatuoran sa sining problema mo. Kag ang desisyon nga himuon mo ang makapamaayo sa imo. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.